Nasakop ang duha ka bodigero sang Cebu matapos nga nakuwaan sa kapin 7 ka milyon nga balor sa illegal nga droga sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa katapo ka Regional Drug Enforcement Unit, City Drug Enforcement Unit kag Iloilo City Police Station 1 sa Barangay Malipayon City proper, Iloilo City. Pasado alas 10 ang gabi Enero 10, 2024. Ang mga arestado ang Musanday Erwin Gillargan, 28 anyos, residente sa Zone 4 Barangay Baldosa, La Paz, kag Kim Haina, 40 anyos, residente naman sa Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City. Nabakla ng mga arestado sa isa ka plastic sachet sa ginapatian Cebu gamit ang 80,000 pesos nga bypass money. Dugang nga nakuha sila nga paginakop ang 13 ka na Tide, 19 ka plastic sachet sa ginapatian Cebu kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Glenn Soliman, officer in charge ng RPDO 6, ginpayag sini nga duha ka bulan ng ilang monitoring antes ginkasan na sambit nga operasyon. So kung tanawon mo sa supply isang illegal drugs nga nagsulod, so medyo dako man siya nga bulig. Ma-prevent nato na mo to ganing ambal ni CD Gagina ni Sir nga na-prevent nato ng pagsulod sang illegal drugs. Wala man gindula sang kapulisan nga posible nga ibaligya ang mga nakupiskar nga suspected Cebu sa palaabuton nga Iloilo Dinagyang Festival 2024. Ginabanta naman sa 1.2 kilograms ang recover nga suspected Cebu nga mayara sang estimated market value nga 7,096,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang City proper. Ini si K5 Eric Canizares para sa kampiyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampiyon nga estasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.